Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, March 31, 2026. Vallecard Transit nag-anunsyo sa 10% nga discount sa plete sa bus. Staff sa radio station ginakupangod sa kaso nga pag-abuso sa menor de edad. Bacolod City paidalom sa red alert sumugod Huwebes nga adlaw. Tagiyas ang expander nga nagpalagyo nga wala makabayad sa gasolinahan, ginisuan sang show cause order sang LTO. Kag sa good vibes, mga endangered nga flora and fauna nakitaan sa NNNP, tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tag-iya sang expander nga nagpalagyo nga wala makabayad sa gasolinahan, gin-isyuhan sang show cause order. Nakilala na sang Land Transportation Office, Negros Island Region, ang tag-iya sang sini nga black and white nga expander nga nakuhaan sang CCTV video nga nagapalagyo gikan sa Red K gasoline station sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Pebrero 27 natabo ang insidente nga nagpatughong ang driver sa unleaded nga gasoline worth 500 pesos. Pero pagkasira sa gasoline boy sang gas tank, naghingagaw dalagan ang salakyan. Sa nagdigad nga semana sa ginpost ang CCTV footage sa tuyo nga mapahibalo ang iban nga gas stations nga may amo sini nga natabo ilabi na karon nga syado kamahal sang bilis sang gatong. Ginkatuan sang LTO ang balay sang tag-iya sang expander sa Murcia kag ginserbe ang show cause order pero wala didto ang tag-iya. Ginbaton sang miyembro sang ila pamilya ang show cause order. Gabahin ini sa ginahimo nga investigasyon sang LTO sa sini nga insidente. Sa number 9, napulo ka mga red zone barangay sa Bacolod ginhatagan sang safety equipment sang BFP. Ini sa bulig sa mga pribado nga kumpanya, pinaagi sa Adopt a Red Zone nga programa. Ini ang kabahin man sa pagtakop sang Fire Prevention Month nga ginpatigayon sang BFP sa Bacolod City Government Center kay nasang aga. Ang tag sa ka mga barangay nakabaton sang tigduha ka mga fire extinguisher, handheld radio nga direkta nga naga-connect sa headquarters ng BFP, fire hose kag fire alarms. Magluwas sini, may mga pribado man nga kumpanya ang naghatag sang duga nga mga equipment sa mga napilian sini nga mga barangay. Suno kay BFP Bacolod City Deputy Fire Marshal Fire Inspector Jemery Tapiro, may 314 ka mga red zone area sa syudad kag tuyo sa BFP nga mahatagan initanan sa mga fire safety equipment. Kadungan man sa programa kay ina ginlagdaan sa mga emergency responder teams sa syudad ang isa ka memorandum of understanding agud mapabakod ang ilang nga coordination sa pagresponde sa mga fire calls sa syudad. Ang purpose ito, sir, is to establish, enhance ang ating collaboration, cooperation, as well as response time ng ating mga responders. Kina-clarify din ito ang mga roles and responsibilities ng ating mga responders, ranging from mga fire responders natin, medical teams, mga law enforcement, as well as mga volunteer groups natin in times ng mga fire incidents. Ang pinaka-main purpose talaga nito, sir, is to ensure public safety as well as minimize natin ang mga casualty as well as ma-protect natin ang mga properties during fire incidents. Sa number 8, mag-amiguhay, ginbuno kaginlabo sang gang member sa Himamaylan. 3 ang pilason lakip ng suspect sa kinagamo nga nagluntad matapos ang selebrasyon sang Himaya Festival sa atubang sang bus terminal sa Barangay 2 Poblasyon, Himamaylan City, Lunes sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon nga papauli na kuntani sa Ray alias Chris kag alias Eli, pareho nga taga Barangay Enclaro sa Binalbagan, sang sila ang ginbanggaan sang suspect nga si alias Vince
21 anyos, residente sang barangay Carabalan, kag sang iya wala pa makilalaan nga upod. Gamit ang kutsilyo, ginbuno sang suspect si Chris sa iya na wala nga tiil, samtang ginlabo naman sa ulo si Ellie. Sa pag-abot sa mga pulis, sila ang ginhando sang kutsilyo ni Vince sa makaduha ka beses apang nakalikaw ang pulis kag natiruhan ang suspect sa tiil. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, ang Deputy Chief ng Himam Island PNP, ginpasakaan sang kaso nga direct assault ang suspect nga ginalegar miyembro sang TBS gang o kung True Blood Style 13. Ginahulat na lamang sa mga pulis ang duha ka mga biktima agud mapasaka man ang kaso ng attempted homicide batok sa suspect. Sa number 7, drug suspect na tiruhan sang pulis. Yara sa gihapon sa ospital sa Bacolod City ang drug suspect nga natiruhan sang pulis matapos ginalagar nagbato sa ginatigayon o kung ginpatigayon nga buy-bust operation sa Tubungan Center, Barangay 2 sa Banwa sang Hinigaran. Sa report sang PNP, samtang ginapatigayon ang transaksyon sa tunga sang kosher buyer kag sang subject na si alias Elvic, gulpi lang siya nga nagbayolente kag hana nga naggabot sang iya pusil. Rason nga gintiro siya sang pulis kag naigo sa nawala nga hita. Magluwas sa 12 ka pakete sang suspected shabu lakip ng buy-bust item, na-recover man ang isa ka 45 caliber pistol kag 6 ka mga bala. Ang iloy sang suspect ang nagsiling nga wala sang kapasidad ang iya bata nga magbakal sang pusil apang iya ginkumpirmar nga nagausar ini sang illegal nga droga. Sa number 6, staff sang radio station gindakop bangod sang kaso nga pag-abuso sa menor de edad. Na priso karon sa Dumaguete City Police Station ang 43 anyos nga lalaki nga gindakop sa kaso nga rape through sexual assault, kundiin isa ka menor de edad nga lalaki ang biktima. Ang akusado nagaobra bilang community engagement specialist sang isa ka radio station sa Dumaguete. Wala siya ginhingadlan sang kapulisan. Ang iloy sang biktima nagpasaka sang kaso batok sa suspect matapos niya nga gindala ang bata sa isa ka motel sa Banwa ng Sibulan pagkatapos ng ila pag-inom-inom kag dito natabo ang pagpang-abuso. Sa number 5, gobernador nagapahanumdum sa mga Negrense sa matudtuod nga rason sang Semana Santa. Pilaman kaadlaw nga wala sa trabaho sa pagdumdum sang Semana Santa. Governor Eugenio Jose Lacson na nagapahanumdum sa mga Negrense nga hindi pagkalipatan ang kahulugan sini. Work from home na mga empleyado sa gobyerno sa aga sang Miyerkules Santo kag wala na sang trabaho sa hapon. Sa gobyerno probinsyal, Martes na, Abril 7, magabalik bukas ang mga talatapan bangod wala man sang trabaho kung Lunes tugas ang 4-day work week. Kinaanda na sa kada Semana Santa ang pagbiyahe sa kadamaan ayhan sa pagpauli sa tagsa nila ka mga lugar o kun sa pagbakasyon. Pahanumdum sa gobernador sa mga nagabiyahe nga maghalong sa tanan nga tion. Damlag pa nagpahanumdum na ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga siguraduhon sa pagbiyahe nga well-conditioned ang mga salakyan. Sunod sa gobernador, dapat don't drink and drive. Labaw sa tanan, ginasulit sa gobernador nga hindi pagkalipatan ang matuod nga kahulugan sang Semana Santa. Especially if you decided to do some local travel, of course be careful sa road. Although we're expecting less vehicles now because of the cost of fuel price, many have said they notice less vehicles. But if you do want to travel within the province, drive carefully. The usual, don't drink and drive. Again, our priority should be
what we are celebrating this week. Sa number 4, Bacolod City, ipaidalom sa red alert sumugod sa Huwebes. Yara na sa blue alert status ang syudad sa Bacolod humalin kahapon, kaginapaabot nga ipaidalom ini sa red alert status sumugod sa Huwebes, Abril 2, tubtub Domingo, Abril 5, bangod sa Semana Santa. Ginsiling ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng syudad, nga may mga teams na sila nga iga-deploy para sa Semana Santa. Sa idalom sang red alert status, 100% sang puwersa sang DRRMO ang naka-on duty. May mga responders kag mga pulis ang ipahamtang sa mga simbahan sa syudad kag may yara man sang personnel nga magapabilin sa talatapan sang DRRMO agud masiguro nga madasig ang ila pagresponde kung may emergency cases. Nagapanawagan man si Pornan sa mga tag-iya sa mga resorts sa syudad nga siguruhon nga may yara sila naka-standby nga mga lifeguards kag first aid responders. Suno kay Pornan, obligado ang mga resort owners nga magsunod sa among nga mando kag ang hindi magsunod paghahatagan sang sanksyon kung may nagakaigo nga penalidad. Ilabi na kung may matabo gidman nga disgrasya sa sulod sang ilang nga resorts. Inibangod ginalauman sang DRRMO nga magadag sa mga tao sa mga resorts sa Bacolod bangod mas lapit ini kag hindi na magasto pa sa gasolina. Yes, encourage, no? Pag gina-advise ang mga barangay DRM to be, be on guard, no? Especially this holiday na may madagsa sa simbahan, sa ating mga resorts sa Sunday, to be vigilant, kag i-check pa naman kadara naman sila, kaya padalaan sila naman dati. Nga mabuli ko. Especially hindi sa katedral, kay katedral is under the main number of barangays na wala talaga ng mga responders. Sa number 3, pagsakas ang bilis ng gatong may epekto na sa turismo. Amat-amat na nga nabatsyaga ng epekto sa pagmahal sa presyo ng gatong sa lokal nga turismo. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa iya nga obserbasyon sa iya kada paglabay sa Don Salvador Benedicto sa kada weekend sa iya nga pagpadulong sa San Carlos City, nagjutay na ang mga nagasayo sa banwa. Sadto basta weekend ginadugok sa mga bisita ang DSB ayhan sang mga nagapaliwaliwa, nagapangape o kung mga motorcycle riders. Suno kay Lacson, iya namutikan nga nagjutay na. Damlag paginpahayag na sa gobernador nga tugas ang pagtimbok sang presyo sang langis, isa sa mga ginalantaw maapektuhan ang lokal nga turismo dala na sang pagkinot sang kadaman kag pag-prioritize na lamang sang mga essential travels. Bisan gani mga magabisita sa panaal sa Negros Festival nga gikan out of town, suno kay Lacson, damlag pa ang mahimo nga maapektuhan man. Suno kay Frank Carbon sang Philippine Chamber of Commerce and Industry, 70 to 80% sa ginagastos ng konsumidor ang nagakadto sa iya nga pagkaon kag transportation. Gani wala na sang budget para sa mga non-essentials. I go home every weekend to San Carlos, and my basis for what I'm gonna answer now is what I see in Salvador Benedicto. Definitely there's less, especially motorcycles. I notice less vehicles that are parked on the side of the road. So I'd like to think that it has somehow affected local tourism. Sa number 2, plete sa fast craft ang ginalantaw magasaka pagin. Suno kay Frank Carbon, ang consultant sa Bizam Express, una na sila nga nagpatuman sang 70 pesos nga saka sa plete sa nagahamboy pa lamang sa 100 pesos ang kada litro sang diesel, mga duha ka semana ang nagligad. 740 pesos ang one way sa first class subong kag 650 pesos
ang tourist class. Karon, yara na sa 130 pesos ang litro sang diesel. Sunod kay karbon, ginapaabot nga magasaka pagid ini. Ila ginalantaw ang pagpatuman sang saka sa plete sa ikaduha nga tion. Ila pa nga ginasuma kag mahimo nga 20 pesos to 30 pesos ang idugang sa plete. Normal nga paabuto ng saka sa kadamuon sa pasahero sa kada Semana Santa kung ipaanggid sa normal nga adlaw. Pero sunod kay karbon, ang kadamuon sini nga Semana Santa hindi na parehas sa nagliligad. Para man gani makakinot, ginreduce na sang bisam ang ilang nga trips. Imbes nga 4 ka round trips, 3 na lamang ang ilang nga ginapatuman, humalin Martes, tub-tub Domingo. Lunes na lamang ang 4 ka trips. Kag mas ginpahinay ang speed. Tigaylo nga 1 ka oras ang Iloilo, Bacolod, Iloilo. Karon nagalawig na ini sa 1 ka oras. Kag tunga tub-tub 1 ka oras kag 50 minutos. Para tigayon makakinot sa mga 20% sa fuel consumption. Lakip sa panawagan sa business sector karon sunod kay karbon ang pag-activate sang local price monitoring teams. Pero na-anticipate namon nga hindi siya maguntat sa 100 pesos lang ng diesel sa pang price. Masige pa na kitungod siyang gira sa Indonesia nga wa ikwansong ginbuhat pa ginamon is to reduce. Muna demand reduce na muna ngamon consumption by losing our number of round trips. Instead of 4, 3 na lang. However, ang amon nga paglantaw sa nga sunod after the whole week, hindi siya magbalik sang nga volume. So, basi, we might be able to increase another 20 to 30 pesos siguro. Kag sa number 1, Vallecar Transit Incorporated nag-anunsyo sang 10% nga diskwento sa plete sa bus. Magapatuman sang 10% ka discount ang Janssen Group of Bus Companies sa tanan sini nga mga transport services sumugod Abril 3, tub-tub Abril 5. Ini ang kabahin sang ilang corporate social responsibility kag bilang sa batman sa advokasya ni President Ferdinand Marcos Jr. nga bayanihan spirit sa tion sang Semana Santa. Ipatuman ang discount sa plete sa tanan nga transport services sang kumpanya sa bugos nga Pilipinas. Lakip na diri ang Vallecar Transit Incorporated nga nagabiyahe sa Negros Island region kag sa bahin sang Mindanao. Sanig sa statement sang YGBC, tanan nga pasahero ang sara nga maka-avail sang amo nga discount sa Good Friday, Black Saturday kag Easter Sunday. Ini nga inisyatibo ang nakita nga pamaagi sang kumpanya agud makabulig sa publiko nga maibana ng ila galastuhon sa sini nga Semana Santa, ilabi na nga nagasaka man ang presyo sa mga balaklon bangod sa pagtimbuok sang presyo sang gatong. Nagapati ang YGBC nga ang ini nga inisyatibo ang magahatag sang dako nga bulig sa mga commuters nga magapauli sa tagsa sini ka mga puluyan. Sa Good Vibes, mga endangered nga mga flora and fauna nakita sa Northern Negros Natural Park sa ginpatigayon nga assessment. Hostel sa Don Salvador Benedicto open na for rentals. May report si Romeo Subaldo. Ini ang kinatawag nga pointed tooth slipper orchid. Isa ka endangered nga sa isang orchid nga endemic o kundrila makitaan sa Mount Madalagan Range nga parte sa Northern Negros Natural Park. Ini naman ang feature plant, isa ka carnivorous plant nga nagagamit sa iyang nectar para ma-attract ang mga insekto para ini makaon nga makitaan man sa area nga parte sang NNNP. Ini naman ang popular nga sulfur vent sa may sulfurata dako sa Mount Madalagan, isa ka popular nga destinasyon para sa mga mountaineers. May nakitaan man nga Visayan tariktik hornbill nga makitaan sa Panay kag Negros nga threatened na bangod sa pagkadula sang ilang habitat kag bangod sang hunting.
Pila lamang ini sa mga nakitaan nga mga flora and fauna sa ginpatigayon nga assessment sang team sa Northern Negros Natural Park halin sa Barangay Canandog sa Murcia sa patag sa Silay kag sa Don Salvador Benedicto. Patimaan nga na-preserve sa gihapon kung ano pang mayara kita sa NNNP. Pero sa karon, wala pa anay ginapasakaan liwat ang ini nga protected area. Natala na pa nga mag-present ang NNNP sa Protected Area Management Board o Pambi sa ilang assessment antes iniliwat mabuksan sa publiko. Suno kay Park Superintendent Gina Herangaya, isa sa mga nadiskubrihan bangod sa impormasyon halin sa barangay nga may mga backdoor nga mga trekkers o illegal nga nagasulod sa protected area. Number one, ang basura. Tag ang amo na ang hindi gid sila sang ang risk bala sa between sa LGU man kag diri sa amon kay kung anong matabo ulihin na kami kabalo nga may amo na bala may mga backdoor na naga-trackers. So hindi na siya namon makontrol dito sa subong. Pero nagapanikasog na ang mga LGU kag mga barangay nga pabaskugon pagid ang enforcement kay initanan para man sa safety sa mga nagasaka sa bukid. Samtang, ang hostel naman sang DNR NNNP sa may Don Salvador Benedicto ang bukas na for rentals. Sa mga luyag mag-camping diri, sa may ibabaw lang sang viewing deck sa Malatanog Falls, may ginpatuko diri nga hostel. 1,200 pesos per room ang rent for overnight, good for 6 persons. Temporary pa lang ini nga rate kag subject pa nga magsaka. Para naman sa gusto yang mag-tent, pwede makapitch sang tent sa atubangan sang opisina sang NNNP o kung sa may grassland mga 1 kilometer away lang. Magsulat lang sa opisina sang NNNP kag maglisensya. Posible sa bulan sang Abril o kung Mayo paliwat mabuksan ang NNNP sa mga trekkers. Romeo Subado para sa Digicast Negros. And of course, kitang naga-shoutout sa atong mga live viewers. Kay George Pineda Gaspe, good afternoon. Digicast Negros watching live sa Barangay Tangub, Subong while God duty. Marie Tiffany Hover, good afternoon. Iloilo City, may Holy Week na. Lindol Sunyo, mayang hapon Negros, sambal niya. And Jezeri Garucha Hevero, mayang hapon ka Digicast Ma'am Barbara, always watching from Saraet. Please shout out kay Mama Mercy R. Perez. Happy birthday ma'am. Thanks gid Ma'am Barbara hamba niya. Sir Andre Tahonera, good afternoon Digicast Negros and good afternoon Ma'am Barbara watching from Nokpo. Hi and hello mga sir and ma'am sa Nokpo. Avon Castro Verde, mayang hapon sa tanan. Kay Avon gihapon, watching from Singapore. John Randolph O. Rubin, a blessed Holy Week, everyone. Good afternoon man kay Kutsara, Outer Space. Siya kuno pro hi sa imo, Kutsara TV. Chona Evangelista Caredo, mayang hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Kag amuya tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.